Philippine Red Cross Iloilo Chapter nagpanguna sa Pinakamadamo nga nakolekta nga dugo sa bugos nga pungsod. Ini ang gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Nakatipon sang 22,352 units sang dugo ang Philippine Red Cross Iloilo Chapter. Rason nga sila ang nagpanguna nga Red Cross Chapter sa bugos nga pungsod sa nakolekta nga dugo. Apisar may pandemya, gintinguan sang Red Cross Iloilo nga mapadayon ng blood collection. Agud may magamit ang mga nagakakinahanglan, ilabi na sa tion sang emerhensya. But then with the support of aton nga province kag city naton sa support nila, strong support to the blood program, natigayon ginang aton nga number 1. Sandig sa ginasunod nga mandato gikan sa World Health Organization gina-require ang tag sa kasyudad kag banwa nga malabot ang 1% target population agud masiguro nga bastante ang supply sang dugo. 3 ka mga banwa sa probinsya sang Iloilo ang nakalabot sang target, ang banwa sang Concepcion, Igbaras kag Mina. With the interim guidelines of the DOH, no, kag ang health protocols ginapalo naton during the blood donation drive, na-avoid agad. Wala gid kita nakahatag or there was no report nga there was a COVID cases during the blood donation activity. Si Nanay Milagros, apisar may edad na, nagtinguha nga makakuha sang supply sang dugo sa Red Cross para sa iya apo nga kinahanglan matugungan sang dugo sa ospital. Ano kami sang dugo day kay blood transfusion sa apo ko bla. Sunod sa Red Cross Iloilo, apisar nagapanguna ini sa blood collection, nagahingyo gihapon ini sa publiko nga magdonar sang dugo agud masustener ang supply para sa mga nagakinahanglan. Upod kay Hans Disyerto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.